Sa number 6, pagbuno sa isa ka American national dakop sa CCTV. Makita sa CCTV footage ang pagpalapit sa isa ka lalaki sa isa ka Amerikano nga nagapungko sa atubang sa isa ka convenience store sa Barangay Mansilingan, Bacolod City, Domingo sang kaagahon. So kay alias Rhea, ang fiancé sa Amerikano, nga yara natabuan sa nagdunta ng insidente na mangkot ang lalaki sa Amerikano kung gusto niya sang bodyguard kay pwede siya basta bayaran lang siya. Sang nang indi ang Amerikano, naggabot sang patalom ang lalaki kagintuyo nga bunon ang dumuluong. Madasig naman nga natiklod sang Amerikanong lalaki kag nakadalagan. Suno kay Rhea, ginlaot pagid sang lalaki ang iya fiancé kag naghambal ang suspect nga patyo niya ini. Antes ng insidente, suno kay Rhea, siya ang una nga ginpalapitan sang lalaki kag ginpangayuan sang 10 ka pesos. Apang wala niya ini ginhatagan, bangod wala sila sang cash kag plano pa kung tani nila mag-withdraw sa convenience store. Antes magsakay sa Grab, apang naubusan man sang cash ang ATM. Matapos ang insidente, nadayon ang duha sa Boracay kundiin ginhatagan ng Amerikano sang anti-tetanus shot. Natalana man nga mapacheck sa espesyalista ang foreign national bangod sang trauma nga iya na agyan. Nagaplano karon ang magnobyuhanay nga magpasaka sang kaso sa suspect na nakilalaan na sa buligman sang social media. May siya nga pinal, kaya nakita ko dito yung paksilido, matugtugtog siya sa ito, hindi yung bakit mga kasi di sa Boracay, kita kami di clinic niya sa hotel, di pa, ano na lang siya lang, di pa, anti-tetanus siya. Tapos, ang palit, kay doon na trauma siya na lang namin, tumayot para sa iya, napalayin siya dayon, tumayot kita lang sa iya, daw na tinggit sa dayon, yung mga bako, sa istorya ko siya sa psychologist. Pero desidido, gid ka mo yung ma'am nga magpasaka ka. Oo ma'am, desidido. Gid kami kay nahimo. Sa amon, what if pa sa iban?